Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updatein niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kaagsarama kami malantaw sa K-Cut Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa Silay City, 14 anyos na lumo sa suba samtang ginasalbar ang iya nga abyan. Sudad sa Bacolod, mabakal sang 650,000 ka dose sa bakuna kontra COVID-19. Punong barangay sa Efigênio Lizares sa Talisay City, ginaabi-abi ang plano nga pagsaylo sa Kapitolyo sa ilang nga barangay. Sa Kawayan, misis, gingulgulan sa niyog sang iya mister patay. Kag sa Good Vibes, mga pumuluyo sang Sagay City, nagbinuligay sa pagtilo sang Margaha Beach. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, tail end of a frontal system ang padayon nga magadala sa pag-ulan sa Visayas. Sandig sa latest weather bulletin sa nga pag-asa, yara sa gihapon nag-aapekto sa Luzon kag Visayas ang tail end of a frontal system. Nga may posibilidad nga magdala sa pag-ulan diri sa Western Visayas, kabahin na diri ang Negros. Ang amihan amo naman ang nagadala sa gihapon sang mabugnaw nga temperatura. Wala naman sunod sa pag-asa sang palaabuton nga bagyo sa sulod sang 24 tubtob 36 oras. Sa number 9, misis patay matapos nga gulgulan sa liog sa iya nga mister sa tubangan mismo sang ilang mga kabataan. Patay ang 50 anyos nga iloy nga si Priscilla Mediona matapos ginlaslas ang iya nga liog sang iya nga mister sang kahapon sa barangay Yaw-Yaw sa Banwas ang Kawayan. Sa investigasyon sang PNP, nagainaway ang biktima kagang iya nga mister nga si Eduardo Mediona bangod sa 4 na katuig nga nagapadala sang kwarta ang misis para ipakayo ang ilang nga balay sang siya nagatrabaho pa sa Manila. Pero sa iya nga pagpauli sang Disyembre, wala pa sa gihapon nakaiyo ang ilang nga balay. Suno sa pulis, kahapon ng liwat nakabalik ang biktima sa ilang nga balay. Matapos magtinira sa balay sang iya nga anak, kag sa iya nga pagbalik, sila ang nagbaisay na naman sang iya nga mister. Amo ini ay nagtulod suno sa PNP sa paglaslas sa mister sa liog sang iya nga misis sa atubang pa sang ila 3 ka mga anak. Napatay si Priscilla kag ang iya mister nga si Eduardo ang nagpalagyo. Padayon pa sa karon ang pagpangita sang PNP sa suspect. Sa number 8, ginaabi-abi sang punong barangay sang Efigênio Lizares ang plano nga pagsaylo sang Kapitolyo sa Talisay City. Sa ilang nga barangay na hamtang ang propiedad sang probinsya. Yaring report ni Romeo Subaldo. Sa siniga 28 hektaryas nga duta sa Panguluang Probinsyal sa Talisay City, luyag isaylo ang Kapitolyo Probinsyal. Yara lang ini sa kilid mismo sa Bacolod Silay Airport Road. Madugay na ini nga propiedad sa probinsya kag bangod sang nagaginutok na ang palibot sa Kapitolyo kag tuman ang traffic, diri luyag isaylo sang provincial government ang bag-o nga Kapitolyo. Kahapon, via unanimous decision, ginkasugtan sang tanan nga mga alkalde nga isaylo sa Talisay City ang provincial capital. Sang may baluan ini ni punong barangay Jose Toledo, malipayon sila nga mga residente sang Efigênio Lizares kay man mangin mahapos na ang pagpadulong sa talatapan sang gobyerno. Malapit na ang opisina sa province. Oo. At the same time may right sa mga trabaho. Oo. Magluwas diri, nagkahibaluman siya nga magabag-o ang lakat sang ekonomiya sang barangay. Kung katubuhan kag pamalay lang ang ilapalibot, kag sa subong may nagatuhaw nga mga subdivision, ginapaabot nila ang pagtinad sa mga nagapalibot sa bag-o nga Kapitolyo. Ang gatag income di amo lang ang mga landowners. Subdivision. Subdivision. So parang subdivision doy pag nag-exit gid. Wala pag kami kakuha sila RPT kito kun bag-o pa man lang. So amo lang na subong ang dire ang mo lang na ang income di amo lang gid na. Sa RPT lang gid ang tagsa mo na source of income. Oo. Pero once sa Kapitolyo, kap mag-abot sa lain na malain, ang dalaga sa transform na siguro ang ipenyo. Damlag pa, ginsiling na ni Governor Eugenio C. Lacson nga pagsaylo sa Kapitolyo wala man nagakahulugan sa pag-ilis sang kapital sang Negros Occidental. Gamiton sa gihapon kag i-preserve ang daan nga Capitol Building. Tuyo man nila nga butangan sang national offices mismo sa bag-o nga Kapitolyo para mangin one-stop shop.
Miyara na nga daan sa existing nga pondo para sa pagpatukod sa Kapitolyo nga may kapin sa 1 bilyon ka pesos. Sa number 7, sa bulan sa Pebrero patigayunon ang supplemental immunization para sa tipdas kag polio. Sunod sa kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer sa Negros Occidental, mga kabataan gikan 0 to 5 years old among ipaidalom sa supplemental immunization. Tuyo sini nga malikawan ang anuman nga outbreak sa among mga balatian sunod sa Department of Health. Sunod kay Tumimbang, sa karon wala sang kaso sang polio kag tipdas nga na-record sa Negros Occidental. Samtang padayon ang kampanya sang probinsya kontra dengue. Ini sa tunga sang ginalantaw nga pagsaka sang kaso sa 2022 kung ibase sa cycle sang amo nga masakit dala sang lamok. Sa kada 3 ka tuig may pagsaka sa kaso sang dengue. Ang aton vaccines nga nagalabot, it is being delivered na sa mga different LGUs para nga for the implementation sa aton February and March na supplemental immunization activity. Amo man gyapon ang target ta mga children ta. Ang mga nagkulang nga. Oo, hindi may even though nga nabakunahan ka, no? We will repeat sang vaccination magyapon. Repeat vaccination. Why na iya nga siling kinabakunahan ka? But complete ang history mo, just the same, may target na group ta, mga 5 years. Sa number 6, Dinagsa Festival sa Cadiz City ang madayon sining 2021. Pero halos sa kalabanan sa sining mga activities ang patigayunon virtual. Sunod sa kay Mayor Salvador Escalante, magapadayon sa gihapon ng fluvial parade pero limitado lang ang makasakay sa bangka. Sa Enero 24, patigayuno ng bisita zona o kunang paglibot sang imahe sang Santo Niño sa mga barangay kag ang pumuluyo sarang man magpagwa sang ilang nga mga Santo Niño sa gwa sang ilabalay para mabendisyonan. Sa Enero 26 ang highlights ng kapistahan, isa ka concelebrated mass ang patigayunon sa Cadiz Arena nga pamunuan ni San Carlos Bishop Gerardo Alminaza. 5,000 ang kapasidad sang arena pero katunga lang sini ang makasulod. Magluwas sini ang iban nga hilikoton angon sa kapistahan, kasubong sang costume making, dinagsa theme song making, photo contest, kag ang kasadyahan sa dinagsa ang mangin virtual na. Sa number 5, nagapungko nga General Manager sang Central Negros Electric Cooperative nagaduso nga panubuon sa piso kada kilowatt hour ang sukot sa kuryente sumugod bulan sang Hunyo. Ginpahayag ni Seneco Project Supervisor kag Acting General Manager Attorney Danny Pondevilla nga ginatun-an sa karon sang kooperatiba ang nagkanilain nga mapamaagi para mapanubo ang balayran sang kuryente sa mga konsumidor. Pila diri amo ang pagpasiguro nga wala sang korupsyon nga nagaluntad sa operation sang kooperatiba ilabi na sa pagsulod sa mga kontrata sa mga suppliers sini. Nagmando si Pondevilla nga mangin bukas ang bidding sang Seneco sa mga consumer groups kag nagtukod sang advisory council para mabatian ang tingog sa mga konsumidor sini. Tuyo man ni Pondevilla nga solusyonan ang masami nga power interruption ilabi na sa mga malawig nga inoras nga brownout agud nga indi manginhuol sa mga konsumidor. Ito nga data, party operation sa co-op. So nagliligat, damo pa kung mga ayong kagani dokumento, damo pa pamangkot na may data privacy act o kunano. Pero para yan sa akon, ang Seneco owned by member consumers and every member consumers is entitled for all information on the operations of the electric cooperative. Sa number 4, Negros Oriental may 13 ka mga bag-o nga kaso ng COVID-19. Samtang Dumaguete City ang nag-allocate na sa nga 30 milyones pesos nga pondo para sa COVID-19 vaccine. May dugang naman nga 13 ka bag-o nga kaso ng COVID-19 ang Negros Oriental nga naglabot na sa 1,131 ang total COVID-19 cases. 7 sa bag-o nga kaso ang yara sa Dumaguete City, 2 sa Tanhay City, 2 sa Sibulan, kag 1 sa Gihulngan City kag Bakong. May 17 man ka new recoveries ang probinsya. 203 sa karon ang active cases sa Negros Oriental. Samtang nag-allocate na ang syudad sa Dumaguete sang 30 milyones pesos para sa pagbakal sang COVID-19 vaccines. Sunod kay Dumaguete City Mayor Felipe Remolio,
Initial budget pa lang ini sang syudad kag sila ang magahulat pa sang dugang nga pondo gikan sa provincial kag national government. Ginahandaan naman sa syudad ang paghimo sang task force para magtutok sa COVID-19 vaccination sa mga residente. Prioridad sunod sa alkalde amo ang health workers, frontliners, essential workers, senior citizens kag head of the families. Sa number 3, ginahaylo ang publiko nga magsunod sa gihapon sa minimum health protocol para mapangapinan ang ikaayong lawas kontra COVID-19. Ini kasunod sa pagkumpirma sa Department of Health nga na-detect sa pungsod ang bago nga variant sa COVID-19 nga nakitaan sa United Kingdom. Sunod sa kay Dr. Ernel Tumimbang, mas makalalaton ang bago nga variant. Dugang pa niya, mas maayo pagid kung makapabakuna kontra COVID-19, agud nga mas mapangapinan ang ikaayong lawas. Kung may mga pagkahangawa man ang pila kontra sa bakuna, sunod sa kay Tumimbang, kung may clearance naman ini sa gobyerno, nag-agi na ini sa pila ka mga test. Dapat man mahangpan sa publiko nga dako ang papel sang tagsa-tagsa. Ginahaylo man ang publiko nga kung may mga importante nga mga impormasyon nga mabaton, sarang man ini mapadangat sa otoridad. Samtang as of January 13, 117 ang active cases sa Negros Occidental. Nagsaka ini kung ikumpara sa nagdigad nga inadlaw. O kung nagsaka ini, ikumparar sa nagdigad nga mga inadlaw, ang Don Salvador Benedicto, San Enrique kag Hinigaran ang nagapabilin nga may 0 active COVID-19 cases. Don't worry, no, kay with the minimum health protocol that we are practicing and the coming of the vaccine, nga additional protection man na siya, no. At least we are assured nga ang protection ta is being addressed right now, no. Ang main player di is kita mangyapon individual, no. Ang support sa vaccine coming from the government is one way of additional naman nga preventive measures, no. But just the same, ang ginapasiling ko lang nga mapabakuna gid ta once magabot ta. Sa number 2, syudad sa Bacolod ang magabakal sang 650,000 ka dose ng COVID-19 vaccine sa AstraZeneca Pharmaceutical Philippines. Samtang may pila naman ka pumuluyo nga nagapangduha-duha sa pagpabakuna kontra COVID-19. Yaring report ni Martigo. Nagpadulong sa health center ang pila ka mga pumuluyo sang barangay Villamonte para madapatan sang flu vaccine. Pero sang aton sila ginpamangkot kung handa man sila nga magpabakuna kung mag-abot na ang COVID-19 vaccine, mayara sang pabor, kag mayara naman sang nagapang duha-duha pa. At ikon maayaw man lang sirti nga so far. No, hindi bala? Kay bulig mo na sa mga Pinoy sa aton. Di kung hindi ti pabakuna, kung ara ang maabot sa aton, ti aton na nasala, hindi bala? Ti okay kuya, willing ko na anytime yan. Uy, hindi bigay para mo na sa kayuan ta. Pag di mas safe ka dira, compare nga wala ka na bakunahan sila. Ambot lang, why pa ako di pa mawalan kung mawili ko magpabakuna. Hindi ka pa ka-decide? Hindi pa ko decide. Hindi lang ko anay, sure pa. Basta, hindi lang ko anay. Ginpahayag ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia nga 650,000 ka mga COVID-19 vaccines ang ginbakal sang syudad gikan sa AstraZeneca Pharmaceutical Philippines. Pathag ni Vice Mayor Elcid Familiaran, 325,000 o kung tunga lamang sini ka mga pumuluyo ang sarang nga makabenepisyo sa ini nga batch ng mga bakuna bangod tag duha ka dose ang ihatag sa kada tawo. Gani makabig ini nga nagakaigo lang anay para sa mga paghatagan sang prioridad sa bakuna. Conservative figure na ganyan. Ay, ang vaccines hindi pwede ma-administer sa below 18 years old. So, ang aton estimate sa below 18 is more or less 206,000. Based na siya sa 2015 data with a growth of 1.79% per year. Magluwa sa AstraZeneca, tuyo man sang syudad sang Bacolod nga magbakal man sang dugang nga bakuna sa iban nga mga pharmaceutical companies kung mahataga na sang emergency use authorization sang Food and Drugs Administration sang pungsod. Martigo para sa Digicast Negros.
Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, 14 anyos nga soltero na lumos samtang ginasal barang iya siniabyan nga nagakalumos man sa suba sa may barangay Hawayan sa Silay City. Masakit para sa mga ginikanan ang natabo, bangod makaduwa na sila kabeses kaginbahaan, karon nawadaan pa sa nagaisahanon nga anak. Yaring report. Wala sang tinaga nga makalaragway sa kasakit nga ginabatsag sang ini nga iloy sa iya makita ang kahimtangan sang iya nga anak. Matapos ang 4 ka oras nga search and rescue operation sang Silay City Disaster Risk Reduction Management Office kahapon. Istorya sang amay ni Earl. Nagpaligo sa suba ang yabugto nga anak, kaupod ang mga abyan kag mga himata mga 2:00 ang hapon. Manabaw lang kuno ang tubig sa suba pero may isa ka bata nga nalumos amukon nga ginluwas siya ni Earl. Binulidon ka nga bata. Hindi mo na, wala ko man na, paano kayo siguro bala, ginatudloan ko man sa mo. Nakagi makaministoryan parte magsagok bala si mga nalumos. Istoryahan ko man sa nga hindi kagidya magpalapit. Kaya may tendency na iya, nga dakpo niya ka na iya kag ano. Wala lang ko kabalo ko na natabo. Suno sa amay ni Earl, masami wala niya ginapasugtan nga magpaligo sa suba ang iya uniko iho pero sang kahapon, nagpasugot siya bangod manabaw man lang ang tubig sa suba. Masako ang amay sa among mga inoras bangod nagapanilo pa sang nabahaan nila nga balay. Nalingaw man ko ba sing obra ko sing hapon nga mga gamit kay ti nabahaan, ginapang tinluan. Sa ako kapabali sa panilo sang balay nyo gyapon. Yung gamit ko naman lang kay wala kami ginagpanaog mga gamit kay hadlo kami bas masaka uli. Yung moto na dugayan, why gid sa bungog ko. Actually nagambal pa si Mrs. niya, love do ka linong katama. Nya lang magwa pa na ibikadali kalinong. Kung sige sit pagwa ya dito na din nga nagsinggita na sa nga ginapangita kag bata ko. Luwas na sa katalagman ang bata nga ginluwas ni Earl pero si Earl mga 4 ka oras nga ginsalom sa mga rescuers para makitaan. Suno sa amay, patay na siya sa mag-abot sa ospital. Masakit batsagon pero ang hinimuan ni Earl nga pagluwas sa iya nga abyan amo ang nagapabakod sa ila. Langga man na nila bisan sa mga makabata dito di magpatigaway ng bata ko. Nga man lang ang bako. Taman pa sa kabata mo. Pero amo lang ay pang proud na mga dahil sa hero. Jacket katama. Wala sila sang sakit sang buot sa bata nga giluwas ang ilang nga anak. Sa kuno ang magapahanumdum sa ila kung ano ka maayo klase nga bata ang ilang nga anak kag nangin isa siya kabaganihan. Sa Good Vibes, Maragaha Beach sa siyudad ng Sagay, ang gintinluan sa bulig sa mga residente matapos nga magtipon diri ang mga basura tugas ang pagbaha. Ginmando ni Sagay City Mayor 3D Maranyon ang pagtinlo kag pagkuha sa mga basura, ilabi na mga non-biodegradable nga nagtipon sa baybay dala sa baha sang Biyernes kag sing weekend. Pero humalin sa ginmando ini sang alkalde sa engineering office sang Banwa ang pagkuha sa mga basura gamit ang heavy equipment, amat-amat man nga nagdagsa ang mga volunteers sa Margaha para magbulig sa liwat nga pagpatahom sang baybay. Kahapon ng Sagay Young Tourism Volunteers ang nagapanguna sa ikatlong nga adlaw sang coastal cleanup. Kapina 150 ka mga persona gikan sa various organization ang nagbulig sa pagtinlo sa baybay. Sa karon, yara na sa 237 ka sako sang non-biodegradable waste o kun basura ang natipon kag nakuha gikan sa Margaha Beach. Magapadayon suno sa PIO sang syudad ang pagtinlo sa beach bangod sa padayon man nga nagakadto ang volunteers para mabalik ang katahom sang Margaha Beach. Barba mo rin natawag nila bala kasi imo simple o kung gamay nga pamaagi dako ang imo impact sa imo susunod, doing your role, doing your part. Matsyag ko natandog sila, no? Kaya kung isipon mo, pila naman kaadlaw nga mismo sa initiative sang city, pero sila voluntaryo nga nag-offer sa ilang services para makabulig sa pagtinlo sang baybay. Bago ko natabo siya sa Sagay, pwede siya matabo sa Bacolod, sa Bagu, kung obra ko niya sa natin sa bilog nga probinsya, kada ko sang impact nga mabrata sa aton nga baybayon, tantanan ta binuligay. Pero I think, Ming, ha, masugod siguro nga hindi ta patumbay sa aton nga basura.
gamay lang na sugod-sugod sa Correct. plastic-plastic. Hinablan ka masakay ka sa salakyan, may gisundan ka nga pilak sa Gaugkas ko na plastic. tumi. Ginasunod mo ginayak ginalagas, ginasinggitan. Sorry hindi ko kapugong kay ka nakainit lang ng taon. Oo. Sa mga kids, pwede mo na matulog. Siguran sa kids nga tuluan nga hindi na iya insakto. Correct. Kag amoy ato mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.